sang dako nga kwarta sa pagtukod sang dako kag bag-o nga simbahan. Ang Italian architect nga si Lucio Bernasconi amo ang nagdisenyo sang bag-o nga simbahan kag sang ulihi ginhimo pa niya ini nga modelo sang pagbalik na niya sa Italia. 1927 sang nakompleto tukod ang simbahan nga may twin bell towers base sa Romanista o kon Renaissance nga disenyo. Disyembre 25, 1974 sang ang sadto obispo sang Diocese of Bacolod nga si Monsignor Camilo Gregorio ang nagdeklarar bilang pro-cathedral, rason kung nga ginatawag na ini sa karon nga San Diego Pro-Cathedral, the only Catholic Church to be declared as pro-cathedral in the Philippines. Ang pagpanipilyo ang isa sa mga pinaka-importante nga tikang. Agod mamintinar ang matinlo nga hygiene sa isa ka persona. Apang makapilabala ka beses ini ginahimo sa isa ka adlaw. Suno sa American Dental Association, ginarekomendar ang pagpanipilyo sang makaduha ka beses sa isa ka adlaw. Sunod diri, maayo ang pagpanipilyo sa aga kag sa gabi gamit ang isa ka soft brittled brush. Para sa optimum dental health, ginapahayag sang ADA ang pagpanipilyo sang 2 ka minutos kag siguraduhon nga matinloan gid ang kada ngipon. Importante man nga tinloan ang tunga sang ngipon, isa ka bes kada adlaw. Importante man nga tinloan ang gum line, bangod posible ini nga tiniran sang bakterya. Friendly advice from Bombo Radio Bacolod. Ang 2022 FIFA World Cup natala na sa Nobyembre 21 tubtob Disyembre 18, 2022. 32 tanan ka mga teams gikan sa nakalinlain nga mga kapungsuran sa bugos nga kalibutan ang magapaindis-indis agud amo ang makakuha sang FIFA World Cup trophy nga nauman sa Bulawan kag ginakabig bilang one of the most expensive trophies in sporting history. Nga sa karon nagabalor sang 20 milyones dolyares. Sa baragta sang sini nga hinampang, ang Brazil National Football Team amo may pinakadamo nga kampyonato nga nagdangat na karon sa 5. Samtang ang France amo ang most recent champion sa giniwat nga 2018 FIFA World Cup nga giniwat naman sa Russia. Ang vitamin D mayira sang madamo nga papel sa aton lawas. Essential ini sa pag-angkon sang good health. Ang mayor nga papel sang vitamin D amo ang pagsugo sa mga cell sa aton gut o kuntyan agud mag-absorb sang calcium kag phosphorus. Ang duha ka mga minerals nga importante sa pagpabilin nga makusog kag healthy ang aton nga tulan sa kalawasan. Buot silingon, ang vitamin D nagabuli gini sa pag-absorb kag pagpabilin sang calcium kag phosphorus sa aton lawas. Our heart, muscles, and nerves also need calcium to function properly. Sabahin naman sang phosphorus, ang main functions ni amo ang pagporma kag pagpatubo sang bones and teeth. Kung kulang naman kita sa vitamin D, mangintunaan ini sang pagdevelop sang pila ka seryoso nga mga balatian, kaangay sang osteoporosis, cancer, depresyon, muscle weakness, kag manginhalinan sang kamatayon kung lala na ang balatian. Makapila ka beses kung magpangapi sa kadlaw, maghinay-hinay lang sa pag-inom sang kape bagod may ara ini sa ini mayo nga epekto sa lawas. Apang paano bala may buruan kung masobrahan na kita sa kape? Nahibaluan nga ang 400 mg sang caffeine o kung kapin-4 katasa sang brewed coffee sa isa ka adlaw ang makabig pa nga safe para sa pila ka mga healthy adults. Apang dapat naman ini nga haganaganon kung makabatyag na sa mga sintomas nga nagapahibalo nga nasubrahan ka na sa kape. Ini ang ginalakipan sang pagsakit sang ulo, hindi Bombo kahit kanino sa atin nagbibigay saya. Kahit kaano ang maibigay, ang tulong mo na may tunay. Bombo kahit kanino nangangailangan ng tulong. Pamasko para sa iyo ang aming lingkod. Maligayang Pasko sa lahat, Star FM at Bombo Radio. At Bombo Radio. Oras sa Bombo Radio Philippines Standard Time. 30 minutos na ang nakaligad sa oras nga
alas 4 Saga. Pilipinas, maayong aga, Western Visayas, Siyudad sa Bacolod Provincia sa Negros Occidental. Welcome na sa ato niya nga palatuntunan, drigid lamang sa Bombo Reports First Edition. Subong Martes naman kita sa karon nga adlaw banawapet sa 11 kita sa bulan sang Oktubre tuig 2022. Pet sa 11 na kita, Bombo Anthony, no? Para sa ato niya nga mga kauturan. Christmas in the air, you can feel it everywhere. Sa ato niya Bombo Radio Kaya Christmas Countdown. 75 days more to go before Christmas. 75 dias na lang mga kabinan. Kag Pasko na! Sige, sa mga nagapangunang mga tupiko ato niya nga tutukan sa subong iyang agadri sa ato niya para tuntunan, te, oil price hike na naman kita. Matapos ang asod-asod nga si Mana, ti, hindi gid magpahimuyong ang yung pagsaka naman subong ho sang presyo sang gatong. Effective today, so ara na, nag-reflect na sa pila iyak ka mga gasoline stations, no? 12 midnight pa lang, mayara na sang nag-change, no? Sang presyo, iban ka nun sa isa aga, las 8, no? Pero chikeron ta ini dugay-dugay, no? Sa ato iyang patrol kag subong man sa aton nga mga kabombo, officially nagbukas na ang Panaad Kiosk para sa pagbuylog, sa pagpatigayon, no? Pagbuylog sa selebrasyon sang Mascara Festival 2022, mga opisyales sang probinsya kag siyudad sa Bacolod ang nag-ugyon para sa pagbukas opisyal kahapon. Kag subong man sa ato niya nga mga kabombo, te ang dumduman niya tong biker, tong agin naga-race sila, no? Sa activity man sa sa Mascara rather. So nagpinatawaray na. Okay na to no? Nag-reconcile na sila kahapon. Kag subong man sa ato niya nga mga kabombo sa dugang pang mga balita nga ato niya tutukan. Ang isa ka miyembro tigi na kabig diri high ranking official sang NPA ho patay man sining ongoing enkwentro sa may Barangay Carabalan Siyudad sang Himamaylan. Amo gininginambal naton mo, no? Dapat matapos-tapos na rin ang encounter o kunang inaway nga ini. Kag subong man sa dugang pa nga mga balita, no? Sa mga balita pungsud nun. Ngaton man iyang tutukan, driman sa aton iyang paratuntunan, chikeron naton ang SIM cards. Obligado na nga pahirehistro, no? Te anong reaksyon nyo, Dre? Makuha ta reaksyon nyo sa mga kauturan nato na sa SIM card registration, bla? Di dapat ma-register tagid ni, no? Malikawan ay haning mga spam messages. No, sige. Para ma-identify, no? Te amo man sa luwas ang pungsod, no? Kag speaking sang luwas ang pungsod, karon ma-update naman kita sa Ukraine versus Russia, bala? Kay baute duway gidya nagauntat ang kinagamo, no? Mangin kaupod manaton dugay-dugay si Ma'am She Baile Santos Sildes, no? Ang aton nga Bombo international correspondent direkta sa Ukraine. Kag subong man pila pa iyak ka mga nagapanguna nga mga balita, no? Ang aton iyang tutukan man diri sa aton iyang palatuntunan sa Bombo Reports First Edition. Sa pinag-iyak ka mga nagapanguna nga mga balita. Sa subong iyang aga, chikeron naton ang ato niyang sitwasyon sa palibot sa siyudad sang Bacolod. Day 11 sa Mascara Festival. Pero wow, ang gasoline stations ta mabida naman kay nga oil price hike. Meaning saka na naman ang presyo
sang gatong, no? So, yari na ho. Although, puro pa man line of 6 tani, hindi lang pag, gidla, saka, gidla todo, bala? Ay kabudlay gid sa piyang nga linya, Bombo Anthony, si Bombo Carla, may defensor. Chikero naton sa unang hugnat sa balita sa patrol, mga kauturan tawaga pa nagapariser na pamati, naga-monitor sa aton sa 630 kHz sa inyo dira tagsa ka mga radio dial sa di man ka mga bahin sa Bacolod, sa Negros, sa Western Visayas or sa Facebook naton. Hello dira sa mga kauturan ta diri sa Bacolod, sa Negros, sa bugos nga pungsod Pilipinas or sa rin man ka mga bahin sang kalibutan. Naga-monitor ka mo dira sa aton nga Facebook account, sa fanpage naton ng Bombo Radio Bacolod or sa aton nga YouTube account. So that's why sa mga wala pa nakaka-subscribe sa aton nga YouTube, subscribe na. Please do like and subscribe. Bombo Radio Bacolod, pangitaon nyo dira. Sige. Kamusta ka aton nga palibot sa siyudad sa Bacolod, subong iyang aga sa pihak nga linya si Bombo Carla, may defensor. Bombo Carla, good morning! Yes, Bomboan, good morning. Live kita diri sa bong sa isa naman diri kag gasolinahan na Bomboan, no? Ti basta Martes gani, amo na ni ang ginakabalakan gid sa aton sining iban ka mga kauturan na Bomboan, no? Kay ti amo ni nga adlaw ga-change ang presyo sa gatong Bomboan. Ti subong adlaw ti oil price hike naman, Bomboan. Ti imagine sa pila kasi manang nag-roll back ang Bomboan. Subong naman nag-hike o kung nagtaas ang presyo sa gatong Bomboan. Ti imagine ang diesel sa subong Bomboan nagtaas ang 6 pesos and 85 centavos sa Bomboan. Pilag ang diesel dako gid dyan, no? Bombo Carla? Yes, sa Bomboan ang diesel gid siya amo ang nagtaas sa Bomboan, no? Imagine malapit na gid siya sa 7 pesos ang iya siningagin na taas ang Bomboan. So nagliga do okay pa, no? Kay ti nang naka 63 pesos, 65 pesos ang diesel Bomboan. So susubong na medyo do taas na gid, no? Ang presyo sa gatong Bomboan. So sa diesel ako sa gasolina naman ya Bomboan ti medyo gamay-gamay, no? Kay ti mamahal lang kita to ni gamay Bomboan kiti piso ang pagtaas. Pero sa Bomboan. tuod lang sang nagligad to nga rollback niya pila 40-45 centavos. Tako gyapon ang gintaas ya Bombo Carla. Sakto gid Bomboan, no? Ang nagligad to ti tag 40 sentimos lang ang iya siningagin no mo. Subong ti naglabot sa piso. Naglabot sa piso. Bomboan ti ari kita diri subong, no? Sa isa ka gasolinahan diri sa siyudad sa Bacolod o kung diri sa area sang Mandalagan. So diri Bomboan makit-an diri naton ang diesel 69 pesos and 70 centavos. Ang gasolina 64 pesos and 40 centavos, then ang platinum 65 pesos and 30 centavos. Nag-change na Bombo Carla ila presyo. Nag-change na or wala pa? So Bomboan ni di subong no amo pala ni iya sining presyo wala kita diri sang naguro nagka-remit gi sila subong Bomboan, no. Ang naga-pump diri dugay ni Renaton Bomboan kay do nagsulod pa ang nila sining pump boy Bomboan. So sa subong ti amo ginadiri sila permi ang una nga naga-change sa presyo Bomboan, no, sa gatong. So sa iban gani Bomboan yung mga gasolinahan kagabi nagadamo ang pilahay sa gasolina Bomboan, no. Kay ti kuan man ini sila gahingagaw ini sila sa barato nga presyo sa gatong Bomboan. Kay ti subong adlaw at mataas-taas gid ang presyohan na isang gatong Bomboan, no. Amo ni subong ang kuan man sa aton sining mga drivers. Kay ti ini sila wala pang iba nakakuha sa taripa, so hindi ini sila kapasaka sa presyo Bomboan. So amo ni ang rason kung
Bambuan nga muning siguro rason ko nga ang aton sining iban nga mga presyo o kung aton sining iban nga mga kauturan nga mga drivers nagka-problema man ini sila no kay ang iban wala ka pataripa hindi man ini sila kapasaka sa ila sining presyo bambuan. Yes, Bombo Carla, no. I think ano pa ni siya kahapon ni siya. I-kwanta lang, i-check lang naton, no? Verify lang naton kay kun amo ni ang presyohan ay kahapon no sa silver. Kung mag-plus ka diri piso, mahimo na 65 pesos and 40 centavos. Tapos kung mag-plus ka pila ganito Bombo Carla sa diesel, 6 ang ginsaka subong Bombo Carla. Sa 6 pesos and 85 centavos. Grabe. So, mas 35 or 66 naman ni ang diesel? Yes, Bobo. So, sir, nag-change na ka mo dali, sir? Nag-change na ka mo price, sir? Wipa? Wipa? Oo, correct. Ha? Pila dali ang diesel? Pila? Mas 65 na siya. 685 ang taas. So, 69, adan to na lang bamuan, wala pa gali na change. Yes, oo. Di imagine, 70 pila Bombo Carla ang i-plus ka 6, no? Sakto? Yes, Bomboan. So, amo na 76 and 55, 76 pesos and 75 amakon mo. Di balik 76 naman pesos sa and 55 centavos. Balik naman sa 70 ning ni pagtawag diesel magamo ni Bombo Carla. Yes, sakto gid Bomboan. So, mo na subong ang presyo. Nasa laang aton sini nga na unaw na nga nakampal Bomboan. So 76 pesos and 55 centavos ang diesel. Ang silver at Bomboan plus 1 piso. Oo, mataas masasang piso Bomboan. So mangina 65 pesos na ini siya Bomboan. At the same time among platino ti 66 pesos Bomboan. Imagine ti tag-piso laman sa gasolina pero dako na ini Bomboan no kalabanan na diri gani ti gasolina na ang ginagamit sa pag-transport Bomboan kay ti kung crudo no o kun ang diesel medyo mabulubadayan ini sila o kung namahalan gid ini sila Bomboan kapin pa kung lagyo ang ila sining padulungan Bomboan. Kay for the past few weeks bala nga naganubo at least makitaan mo kung let's say gatugong ka every week makitaan mo bala, uy, do ka nami man, kaya nagasaka na ang, let's say, ang 1,000 magtugong ko subong gasolina, mabal ka nga do 15 litros na. Kay last time to sang nagpuerte gidya kasaka, halos maglabot 12 litros. Pero ito subong niya, na balik naman ta, mapiso naman ng saka sa gasolina and ang pinakasubo diesel gid kay saka taas gid niyang pagsaka niya. Bombo Carla. Sakto gid Bomboan no ti amo gining ginapurugait kit sa iban naton nga makautron kun halos kita na Bomboan ti amo man gining iban nga mga gasolinahan kay gabi Bomboan madamo sa nga pila no kay tungod nga nagahingagaw ini sila sa barato nga presyo sa nga gatong Bomboan ti 60 pesos okay pa ina no naara pa sa 60 pesos to 69 pesos do ka okay pa na Bomboan subong ti ang diesel naglangat na sa 70 pesos o 76 pesos Bomboan ti amo naman galing kiting iban diri Bomboan naton yung mga kauturan ng mga PUJs ti medyo maputo-putog ini sila gulugamay kung sa subong nga mga tinion na Bomboan kiti ang iban diri wala pa gid nakakuha sang taripa. So ang sa diri sa syudad sa Bacolod makita naton nga ang mga bag-o nga mga salakyan amo ang nakakuha no o kun ang mga modern jeepneys ang nakakuha na sa taripa Bomboan. Pero ang traditional Bombo Carla wala pa. Yes, Bomboan no do wala pa gid sila nakakuha sa ila sini nga mga taripa. So far do wala pa gid Bomboan no ang nakita tapal lang amo ang mga modern Bomboan, mga modern jeeps Bomboan. Ti Mayo malang ni gani subong ya kay may Mascara Festival pa Bombo Carla. Yes, so in fairness, makabawi-bawi man halin sa modernized pakadto sa traditional kay damo gid ang nagalagaw mo. Sakto gid Bomboan no. Isang diin madamo sang mga ginapadulungan sa aton sini nga mga hauturan no pa NGC man mapa downtown man Bomboan no kun mapapanaan damo gid ang mga nagapadulong kay ting iban diri
excited bambuan no kay ti subong naman ini sila maka-experience sa festival. So at least bala bambuan makabawi-bawi ini sila sa ila sining biyahe. Makita naton nga ang mga salakyan nga mga traditional buta man at the same time amo man ang mga modern jeeps bambuan buta man makabulubawi-bawi ini sila. Mula na galing ay tikada si Manay bambuan may yara gid sang pagtaas sa gasolina. So mga pila man ka weeks nga naka-experience kita sa rollback sa subong hike naman. So amo ni aton sinibantayan next week bambuan kung hike bala o kung rollback bambuan. Gani man every week Bombo Carla, every week ginabantayan takid ni kay syempre dako gid ning epekto sa aton mo basta gani mag oil price hike no ang mga nagapanguna tang mga balaklon subong sa pagkamahal no ano gid naton ma-feel gid naton no sa mga kauturan ta. So amo na that's why ginadulong ta gini sa ila like every week kung nag-change bala nagtaas bala nubo bala ang presyo sang gatong and unfortunately today taas na naman no ang presyo sang gatong no pero ang balta na makabawi-bawi pa man ang mga drivers naton after mascara kung makakuha naman ni sila amo na epektadong tanan makakuha ni sila sang fare matrix guide nila at mga estudyante naman yung mga naga-commute naman everyday amo naman yung mga hakroy ni sa sistema naton Bombo Carla. Yes, bambuan ang bukid sa gid no halos tanan nati maapektuhan gid bambuan ang to sa mga drivers na apektuhan sa pagtaas ng krudo ang team mga computers na maapektuhan man sa pagtaas ang kapamasahe bambuan pero ti bambuan maskara then after that bambuan lapit naman lang December no so for sure makabawi ang aton sini nga mga kauturan kiti mambal naton nga hindi mawad-an sang mga nagalagaw o kung nagapamakal nga mga kauturan naton ang syudad sa Bacolod bambuan. Bombo Carla, sige. Salamat gid. Bambuan, mo nag-report gikan sa patrol ni si Bombo Carla may defensor para sa pambansang radyo ng Pilipinas. Mrs. Tantoprol na pungon sa Bacolod, basta radyo. Bombo. Salamat sa kay Bombo Carla may defensor sa unang huglat sa balita. Tiyamakon muna, no? 75, 76 ng dalagan na naman subong sang diesel. Amugid ni ang pinakasakit gidya diesel. Ang silver masa 65, 66 depende ni sa gasoline stations, no? May mga iban nga mga gasoline stations medyo tayo lang ang diferensyahanay. So, duwa kikita yung may mahimos ni how. Ano mabal sa gobyerno naton dere, no? Ang mabal ang government naton amuni kay syempre, no, ang mga oil exporting countries, it was announced nga mapajutay sila supply nila, no, gina-export. Isa kita dira nga gakuha sa supply sang krudo sa luwasang pungsod ang Ukraine kag Russia. Why untat man nga daan ang kinagamo? No, ti subong tuhog daang-daang naman ang mga kauturan ta. Kahapon nagpakigangot kita sa isa sa aton yung mga Bombo correspondents dito. Manya today bomboan pa mo yun tala nga may electricity kag may wifi connection para makatigayon kita nga maka-interview, no? Check naton, no? Makatinguha kita kay gamo naman no? Dito sa may Ukraine. Ay, grabe. Amo ni Bla, why gauntat man niya yung gamuya. No? Sano pa ni matapos-tapos, kaya apektado gid kita tanan gid sa mga nagapangunang mga balaklon, sa tanan gid, no? Sa aton. Mabatsagan, tagin niya, subong niya kung ano ka budlay gid sa aton. No? Ining aton iyang sitwasyon diri sa bugos nga Pilipinas kag bugos nga kalibutan. No? Sige. Mapos kita iya mga kabinan for a while pagbalik sa aton iyang palatuntunan. Try nato na. Ang aton iyang Bombo International Correspondent Midnight na dito sa Ukraine. Kamusta na sila dito? Sa aton lang nga panumbalik. Deleng kida. Standby!
Nakahibalo bala kamo nga ang makitaan nga dako nga konkreto nga simbahan sa sudad sang Silay, probinsya sang Negros Occidental nga San Diego Pro Cathedral ang nahuman pagid lamang sadto sa kawayan ni pa Kugon kag Amakan. Mga 246 na katuig ang nakaligan. Tuig 1736 sang gintukod ang parish sang Banwa pa lamang sadto nga Silay kag nagpatukod ini sang pinakauna man nga simbahan nga nahuman lamang sa light materials. Sa pagbulig sang administrasyon sa nagpungko santo nga Gobernador Silio nga si Alejo Severino kag sang pinakauna nga pari sa lugar nga si Padre Alijo Ignacio de Molinas nga taga-pungsod Espanya. Ginhingad ang simbahan nga San Diego Parish Church sunod sa ngalan santo sa patron sini nga si San Diego de Alcala nga isa ka Franciscan saint. Tuig 1841 sangang isa naman ka parish priest nga si Father Eusebio Locsin ang nag-initiate nga bagatukod sang mas permanente nga simbahan nga nahuman sa bato kag kahoy. Ginsuguran ini sa pagpasanyog sang atop ang galvanized iron kag iban pa nga parte sang simbahan. Apang sang nag-ibol ang revolusyon sa tong Nobyembre 5, 1898, wala ini natapos kag naunta. Tuig 1925 na sang ang mangaranon nga silay noon kag sugar baron nga si Don Jose R. Ledesma ang nagdonar sang dako nga kwarta sa pagtukod sang dako kag bag-o nga simbahan. Ang Italian architect nga si Lucio Bernasconi amo ang nagdisenyo sang bag-o nga simbahan kag sang ulihi ginhimo pa niya ini nga modelo sang pagbalik na niya sa Italia. 1927 sang nakompleto tukod ang simbahan nga may twin bell towers base sa Romanista o kon Renaissance nga disenyo. Disyembre 25, 1974 sang ang sadto obispo sang Diocese of Bacolod nga si Monsignor Camilo Gregorio ang nagdeklarar bilang Pro Cathedral, rason kung nga ginatawag na ini sa karon nga San Diego Pro Cathedral, the only Catholic church to be declared as Pro Cathedral in the Philippines. Ang pagpanipilyo ang isa sa mga pinaka-importante nga tikang. Agod mamintinar ang matinlo nga hygiene sa isa ka persona. Apang makapila-bala ka beses ini ginahimo sa isa ka adlaw. Suno sa American Dental Association, ginarekomendar ang pagpanipilyo sang makaduha ka beses sa isa ka adlaw. Suno diri, maayo ang pagpanipilyo sa aga kag sa gabi gamit ang isa ka soft brittle brush. Para sa optimum dental health, ginapahayag sang ADA ang pagpanipilyo sang 2 ka minutos kag siguraduhon nga matinluan gid ang kada ngipon. Importante man nga tinluan ang tunga sang ngipon, isa ka bes kada adlaw. Importante man nga tinluan ang gum line, bangod posible ini nga tiniran sang bakterya. Friendly advice from Bombo Radio Bacolod. Ang 2022 FIFA World Cup natala na sa Nobyembre 21 tubtob Disyembre 18, 2022. 32 tanan ka mga teams gikan sa nakalinlain nga mga kapungsuran sa bugos nga kalibutan ang magapaindis-indis agud mo ang makakuha sang FIFA World Cup trophy nga nahuman sa Bulawan kag ginakabig bilang one of the most expensive trophies in sporting history. Nga sa karon nagabalor sang 20 milyones dolyares. Sa baragta sang sining nga hinampang, ang Brazil National Football Team amo ang may pinakadamo nga kampyonato nga nagdangat na karon sa 5. Samtang ang France amo ang most recent champion sa giniwat nga 2018 FIFA World Cup nga giniwat naman sa Russia. Ang vitamin D mayra sang madamo nga papel sa aton lawas. Essential ini sa pag-angkon sang good health. Ang mayor nga papel sang vitamin D amo ang pagsugo sa mga cell sa aton gut o kuntyan agud mag-absorb sang calcium kag phosphorus. Ang duha ka mga minerals nga importante sa pagpabilin nga makusog kag healthy ang aton nga tulan sa kalawasan. Buot silingon, ang vitamin D nagabuli gini sa pag-absorb kag pagpabilin sang calcium kag phosphorus sa aton lawas. Our heart, muscles, and nerves also need calcium to function properly. Sabahin naman sang phosphorus. Ang main function sini amo ang pagporma kag pagpatubo sang bones and teeth. Kung kulang naman kita sa vitamin D, mangintunaan ini sang pagdevelop sang pila ka seryoso nga mga balatian kaangay sang osteoporosis, cancer, depresyon, muscle weakness, kag manginhalinan sang kamatayon kung lala na ang balatian.
Makapila ka beses kung magpangapi sa isa kadlaw, maghinay-hinay lang sa pag-inom sang kape bakod may ara ini sang ini maayo nga epekto sa lawas. Apang paano bala mibruan kung masobrahan na kita sa kape. Nahibaluan nga ang 400 mg sang caffeine o kung kapin-apat katasa sang brewed coffee sa isa ka adlaw ang makabig pa nga safe para sa pila ka mga healthy adults. Apang, dapat naman ini nga haganaganon kung makabatyag na sa mga sintomas nga nagapahibalo nga nasubrahan ka na sa kape. Ini ang ginalakipan sang pagsakit sang ulo, hindi makatulog, anxiety, kag masami nga ginanerbiyos, kalakip na ang paglingin sang ulo, pagka-irritable, masami nga pagpangihi, pagpalangurog sang unod, kag pagdasig sang kuba-kuba sang dughan. Gani mga kabombo, hagan-hagan lang sa kape. Isa sa mga heritage churches diri sa probinsya sang Negros Occidental, yara makitaan sa Lisari Street, Barangay Zone 6, Talisay City, amo ang San Nicolas de Tolentino Church. Ang ini nga simbahan tuman katahom bangod sa pagsampot pagid lamang sa fasad sini, yara ang pinasahi nga portiko o kon porch, kag sa pagtangla sa tubang sang simbahan makitaan ang clean lines, ang twin towers nga may may nga domes sa ibabaw sini. Sa pagsulod sa simbahan, mapawaw ka sa disenyo. Tastefully designed and preserved, the church's interiors have avoided the catastrophic fate of misguided renovations. Sa pagpadulong amat-amat pakadto sa altar, magatampad naman sa imo ang mahogany colored altar nga gindekorahan sang gilt curvings nga amo ang ginabutangan sa tunga sang santo patron sang simbahan nga amo si San Nicolas de Tolentino, isa ka Italian saint kag mystic. Sa wala kag tuo, yara ang imahe ni San Ezekiel Moreno kag San Rafael, kag sa ibabaw yara si Hesu Kristo. Samtang makitaan ang kapinasahi sang pattern sang salog sang San Nicolas de Tolentino sa Talisay, bangod sa design nga checkerboard nga itom kag puti nga kunlantawon may pleasing contrast sa dingding sang simbahan. Makitaan man ang rows of iron chandeliers nga madamo nga nagalinyada sa atop sang simbahan nga nagahatag sang kasanag sa palibot, ilabi na gid sa tupong sini nga aisles sa salog, separated by a row of Corinthian pilasters and stylized flat arches. Ang pundasyon sang karon nga San Nicolas de Tolentino Church una nga gindihon sadto sang isa ka pari sang Order of Augustinian Recollects nga si Father Fernando Cuenca nga nagabot diri sa Negros sadtong 1848. Samtang ang karon nga structure gintuko dinhi sa sulod sang 3 ka tuig humalin sang 1933 tubtob 1936. The Church of San Nicolas de Tolentino reminds us not only of the work of Father Cuenca but stands as a testament to the unity and faith of the people of Talisay. Balik na sa ato niya nga palatuntunan, drigid lamang sa Bombo Report sa first edition. 5:29 minutos na nakaligad sa oras nga alas 4 sa aga. Yari na no, sa pihak nga linya ang aton mismo Bombo International Correspondent, direkta iya makabinan sa Ukraine, si Ma'am She Bailey Santos Sildes. No, hibaloon naton kamusta na sila dito matapos nga ang mga accusation naman recently ni Russian President Vladimir Putin, no? So, chikeron tabala. Ano ang pinaka-latest update? Kaya duway gidya tapos, no? Ang kinagamo dito sa aton nga mga kauturan kag sa aton iya nga mga kabombo, no? May mga lapnago naman nga mga missile attack nga ginako ni Russian President Vladimir Putin. Bombo Anthony, ayos na ta no sa aton nga mga kabombo sa piyak nga linya si Ma'am She Bailey Santos Sildes. Ma'am, maayong aga. Upod mo diri si Bombo An sa Bombo Radyo Bacolod.
Mayong aga Bomboan at mayong aga sa tanan nga nagapamati sa Bombo Radyo Bacolod. Yes, ma'am. Ma'am, kamusta na kamo dira? Kamusta na kamo dira sa Ukraine? So far, okay naman ako sa ngayon. Kami, halos lahat kami mga Filipino, safe naman kami. Siguro may mga 14 pa na mga Pilipino na nandito hanggang sa ngayon. So, pero safe naman po kami. Kanina kasi parang since last night, so sunod-sunod yung air alert. Pero ako kasi I'm not watching news talaga. Hindi ako masyadong nanonood kasi pag nanonood naman it's Ukrainian naman yung news. So, hindi ako nanonood sa mga international news. So, kaninang umaga pumasok ako sa school. Pero may air alert noon. Usually kasi everyday may air alert paminsan-minsan. Pero parang yung ordinaryo lang, parang na-use na din yung mga tao nandito pag may air alert. Parang continuous pa rin yung gawain nila. So kaninang umaga, it's like a different thing kasi pagpasok ko, so dumiretso na kami kaagad sa shelter. So may yung basement ng school namin ginawan yun ng ginawang parang mga mini classrooms, parang doon kami dumiretso. So pero wala akong idea kung anong nangyayari sa labas kasi hindi ako nakapanood ng news. So yun pala, marami ng mga pagsabog, like in different areas dito, malapit lang actually dito sa amin, siguro mga 30 minutes like away. So kasi nasa center siya, yung mga usual na pagsabog na nangyari kanina sa center, tapos all over Ukraine po, iba-ibang city. So pero safe naman pa ako sa ngayon, ma'am. Ma'am, kung may yara sang air alert, anong buot hambalon, anong mensahe sina Ma'am She? So kapag may air alert, so mayroong mga rockets na pwedeng bumagsak or yung ganon. So kailangan required ka na pumunta sa shelter talaga. Oo. So ganon, ma'am. Parang warning siya. Oo. Pero since then, kasi parang yung minsan hindi na namin naririnig, ma'am, kasi yung kaya mayroon silang sa cellphone na application, i-download mo siya, tapos doon maririnig mo mo. Kasi kung yung parang alarm sa labas, hindi namin naririnig dito, hindi abot dito. So malalaman ko lang na mayroong ganon kasi may cellphone ako, tumutunog siya talaga. Kahit hating gabi, kahit umaga, or anytime, ma'am, pag mayroong ganon. So tutunog siya. Yes, ma'am. Ma'am, ano ni gani, kahapon ginako man gid ni Russian President Vladimir Putin ining missile attack niya, di ba ma'am, sa Kiev kamo. So dira sa Kiev kag sa pila iya ka mga lugar kay ini bilang sabat suno sa iya sa ginhimo nga pagpalupok man sang taytay nga nagaangot sa Russia kag Crimea, ma'am She. Oo, Crimea. Oo. So yun nga po, ma'am, pero yung Ukraine naman, they didn't admit naman na sila nga talaga yung may pakana ng pagsabog. Pero syempre, kung sino man yun, talagang Ukraine talaga yung pagbibintangan. So kaya gumanti po talaga. So actually, mga 85 na missiles talaga yung pinakawalan nila. Grabe, no? So sa different areas po. Oo. Ano naman? Ukraine. Oo. So pero parang 41 ang intercepted po. Oo. So kaya hindi masyadong So kung may mga affected man. Pero actually yung isang din man, yung nasa center, bridge din siya, yung nasira din po. Bridge, yung glass bridge. Isa rin po yun sa pasyalan ng mga tao. Yung glass bridge ng Ukraine. So hindi naman siya totally na damage, pero yung mga glasses or yung mga like walls, yun po yung nasira. So
So, Ma'am She, ano ni ayan? I mean, saan pa ni kamudira, nagaano man nga, saan pa ni matapos man? Kay, debla, una, malinong, amo nga ning iba naton yung mga ninyong mga kaupdanan, yung mga FWs, gusto na magbalik dira. Tapos, this time naman, gamo na naman liwat, Ma'am She? Yes, ma'am. Parang sa tingin ko, parang wala na yata katapusan. Baka ito na yung, yung biblical sinasabi. War against nations, parang gano'n. Pila parang na ka months? Tapusan. Ma'am She, pila na ka months man? 7? Pila na? Ma'am, since Feb, 6, March, April, May, June, July, August, September, 7 months? 8 months na? 8 months. Yes, 8 months. So, lawig-lawig na gidya, dugay-dugay, may isa ka tuig, earlier hambal mo, dira ma'am sa Ukraine, jutay na lang gid kamo yang nagkalabilin, di bala? Yes, ma'am. Yung mga Pinoy talaga. Hindi naman kasi ganun kami kadami. Pero mas umunti pa kasi siguro mga 14 na lang kami, ma'am, nandito. Pero iba-ibang areas kasi yung nasa Kiev siguro halos lahat naman yata nasa Kiev kami. So yung iba nasa ibang cities. So, anong feeling? I mean, ikaw subong, Ma'am She, kay dibla nangisog kagidya magpabilin, dira ka nagatrabaho sa eskwelahan, grabe ka, no? Agiban nga mga Filipinos, naghalin na dira. Pero ikaw, ma'am, nga man nagpangisog kagidya sa gyapon nga magpabilin and you're planning nga magwa subong or ang sa imo? Wala pa akong plan na Kasi kaya ako lakas loob, ma'am, kasi hindi naman ako nag-iisang foreigner na bumalik. So, kaya malakas din yung loob ko. Pero, makikita mo naman sa mga faces nila. Parang na-immune na rin siguro yung mga Ukrainian na parang wala na rin sa kanila yung nangyayari. Kahit may mga parang they live a normal life, parang ganon. So, pag may takbo, parang ganon. Pero pag, parang normal lang sa kanila. Nasanay na rin yung mga tao na ganon yung ginagawa. So, parang, pag may parang minsan, nakikita ko pa rin, parang they are not affected naman, parang sa, malungkot, pero doon, pero makikita mo pa rin sa kanila na masyadong positibo sila talaga na Pero Ma'am She, kampante, I mean, makaya sang gobyerno or sang militaryo, sa authorities dira, nga ma-intercept ning mga missile nga ginapalupad ni sang ginabuyan sang Ukraine, sang Russia? May proof naman siya. So, out of 85, 41 ang na-intercept nila. So, yes. Yes, ma'am. So, anda rin naman yung Ukraine. So, kaya nga, parang meron, yung revenge, parang ganon. Yun na yung narinig ko na, magpapaano din sila doon sa isang area ng Russia. Ma'am, may mga... Kung anong pwedeng mangyari bukas. So, wala talaga akong idea sa ngayon. So, kaya todo ingat. So, on tomorrow, we are going to have online lessons lang. Kasi face-to-face po kami sa ngayon So, kaya bukas, online lessons. So, malamang pag may mga air alert, nasa shelter din kami. So, kung may air alert, kung amuning sistema, ang mga estudyante, ginapa-online nyo na lang gidya, ma'am, kagka mga teachers, wala nagabalik sa school. Kanina kasi nasa school na kaming lahat. Hindi naman lahat kasi pumasok kanina. So, may mga estudyante na dumating na bago pa nangyari. So, nakarating na sila sa school. So, madami din halos yung mga pumasok kanina. So, kaya hinintay talaga matapos namin yung kasi sobrang haba ng air alert, ang tagal bago matapos. So, doon na kami nag-breakfast sa shelter. Doon na rin kami nag-lunch. So, after lunch pa, siguro mga around 2 o'clock bago natapos. So, from 8 o'clock hanggang 2 o'clock kami na nasa shelter. So, wala na nakahitigayon ang klase, Ma'am She? Dito, nagtanaw sila sa may mga naka-ready naman na mga so para sa mga bata. So may mga movies or mga entertainments, may yung iba nagdo-drawing, yung iba
kung ano na lang para ma-entertain yung mga kids. Kasi para ano. Magkambal ka ma'am nga sa shelter, may palanaguan na sa Idalom do underground? Siya yung pinaka-basement ng okay. Pinaka-basement. Parang inayos lang siya. So, yung pinaka-ilalim, so, na talaga siya, covered siya ng, di ba, may floor, yung main ground. So, nasa ilalim siya. So safe siya. Okay, sige. So kung may lilipad man na missiles, so pwedeng matarget yung upper part. Oo. Pero hindi yung lower part. Oo. So aton lang yang ginapangamuyuan gidira ma'am no nga matapos-tapos na ning gamuni sa tunga sang Ukraine kag sa Russia. Pero ma'am, sa imo nga information dira sa mga ginahambal dira anuman may chance or ang healing bla ang matapos ni or wala pa gid sang mga patimaan? Sabi nila yung mga as naririnig ko lang, so parang it will last for a year talaga. So ilang buwan pa bago matapos ma'am kung 1 year, di ba? So may mga 2 months, 4 months pa na. Oo. Pero ikaw magagantihan talaga ma'am. So tuloy-tuloy talaga yung magagantihan. Kung sige sila balusay, no? Pero ikaw ma'am, kapit lang, ara ka lang gyapon sa Ukraine? Naka-ready naman yung gamit ko ma'am, just in case. Naka-ready na siya. So may ara ka na ma'am. Bakit talaga ako ngayon? Oo, ma'am, may ara ka na sang mga plano bla if in case kung worst man gidya ang senaryo kung diin ka makadto. Mayara, ma'am, kasi yung mga upod ko man dire, taga man. So, hindi man mga Ukrainian. So, kasama nila ako kung sakali. Oo, may mga sakyan man kamo sina, ma'am, nga mga diri ka mo magwa kay para safe, may amo sina, ma'am. May mga sasakyan kasi sila kaya so, kampante. May mga sariling sasakyan sila. Okay. Sige, ipangamuyo tayo ng inyo nga safety dira, ma'am She. Pero mensahe mo, ma'am, mensahe mo sa pamilya mo sa Pilipinas? Ayun, sige, alala sila sa akin kasi sinabi ko sa kanila kanina yung nangyari. Kaya maghapon kami sa shelter. So, safe naman ako ngayon. Nasa bahay ako ngayon pag nasa bahay kasi usually pag may alarm, nandito lang kami, wala namang lumalabas at pumupunta sa shelter. So kung may air alert, minsan yung kailangan nakatago ko sa mga double walls, ganon. So yung bahay ko is mayroon naman doon ako minsan banda sa may shower room. So doon ako siya nag-i-stay minsan kapag may mga air alert. So wag kayo mag-alala sa akin, so I'm safe here. Kasi hindi ko naman pabayaan yung sarili ko just in case na lumala pa. So gagawa din ako ng paraan para makaalis ulit dito. Okay. Yes, ma'am. Ma'am She Santos Celdes, ma'am, thank you so much for your time, ma'am, ha? Pisar nga midnight dira. Salamat gid sa tiyempo mo. Hello kay Joy. Yes, si Miss Joy Fernandez Tolentino. Joy Fernandez, hi. Oo, hambal niya sa akon, ma'am. Mo naman yung kakalatabo, bongbuan dito sa, kay Gary Mine. Si Miss Joy, din siya ganit subong, ma'am, sa France. Din siya subong? Sa France. Oh, yes, sa France. Okay. Ma'am She, thank you so much. Halong kagidira, ma'am, ha? Keep safe, Thank you, ma'am. Thank you. Sige. Salamat, Gil. Yes, salamat, no? Si Ma'am She Baile Santos Cildes, no? Grabe, way gitsaga unta tanggamuya sa Ukraine ara naman pinaluparay naman racket. Hambal ni Russian President Vladimir Putin. Hambal niya, kami na ang responsible kay sabat ni, no? Sa pagpalupok sang taytay nga nagaangon sa Russia kag sa Crimea. Tiyamakon mo na. Tiyan mo na ganing hambal ni Ma'am She. Kung magsigi ini sang binayluhanay at iway sang kalinungan ti apektado sila. Pero na kaina, no? Halin alas 8 sa agas, alas 2 sa hapon sa shelter sila. Buta man naman ang basement sang eskwelahan nga makapanago sila dira kay may mga air alert naman na buta balon, may mga pagpangatake naman na, no? So, way gid siya. Ti ano na lang gid niya, no? That's why nga hindi lang niya ang Ukraine kag ang Russia ang apektado sini. Even as, kay nga, tanawablaho, ang sitwasyon tadreo, worldwide actually,
presyo sang gatong taga sinaka, no? Ang inflation puwerte because ni isa amo ning mga factors, no? Mga pag-ilinaway nga ni ti magsige-sige tanan di amo na bla why gid sang inaway nga may magdaog nga feeling mo nakalamang ka. Amo na yung mga daan si Russian President Vladimir Putin why nagapahimo yung feeling niya amo na pero sa tutuod lang siya gid ang aggressor sila gid ya, no? Maski ano pa nang rason niya da, no, ang iya naman lang na kahit amo ni ang Ukraine hindi na mag-member sa ila dito na to sa NATO mga amo sina, no, so amo nang rason that's why nga nagapamomba sila gainaway sila ti respeton mo because sa parado man na nga pungso dia ang Ukraine ti ikaw ya ang aggressor dira, no, ikaw yang way nagapahimuyong. Same is true man ibala sa local naton dire tanawabla. Mo nang hambal naton bla kahapon sing tinarikdan pa man. Ngayning inaway ni ang encounter ni sa Carabalan sa Himamaylan City, Negros Occidental. Why daog kay nga duwa ka soldado patay. Anong pilason? Kahapon may isa naman ka ginaligar miyembro sang NPA patay. Ila pa nga why pa gina-confirm sang army pero highest ranking official nila. Amo ning information. Nante, may daog da, may dapat kita ipadayaw sinasang sige tas ang ilinaway. Why? Tungod nga, tanawa mga residente apektado, thousands of them yara sa evacuation center. Tapos kamodra sa NPA, abi kung may napatay man sa Philippine Army, gakalungkag kasadya kagid, no? So, amo na bla, why niya sang daog basta sa mga ilinaway nga ni? Kay diri sa kalibutan kung magpangabuhi kita sang maninong nga way kita may ginalapak sa aton isig ka pareho may ara ka ginayasang ginatawag lang nga peace of mind, no? Budlay ang peace of mind din mabakal sang kwartang daan, no? Kun ano pa da agreement kamo sina. So diskusyon na naton kay mabalik kita diri sa local, no, sining ongoing encounter gyapon sa may barangay Carabalan, siyudad sang Himamaylan. Sa aton lang, no, nga panumbalik. Pero, pwede man sa Bombo Anthony, no, balikan nato ng patrol si Bombo Carla May Defensor, no, sa aton nga pagpanumbalik. Dalang gina. Stand by. FIFA World Cup 2022 Trivia. Ano ang pinakadasig nga time o kon oras nga nakagol sa World Cup history? Ang Turkish soccer legend nga si Hakan Şükür ang nakascore batok sa South Korea sa 2002 World Cup bronze medal match. 10.6 seconds pagkatapos sa opening whistle. Yes, 10.6 seconds. Amoy na kadasig mga kabombo. FIFA World Cup 2022 Trivia. Masami nga ginalakot sa madamo nga mga pagkaon o kon mismo ginasudaan sang madamo nga mga Pilipino ang salted egg. Ang salted egg ang nahibaluan nga masamihimo sa itlog sang bibe. Ang 50% nga mas madamo ang unod nga calories sang sa itlog sang manok. Kag ini ang nagaunod man sang pila ka mga essential nutrients. Ang calorific content sang itlog sang bibe ang nagikan sa protein, fat, kag carbohydrates. Ang protina nga makita sa itlog ang isa kasahi sang high quality protein kung sa diin ang kada isa nga itlog sang bibi ang makitaan sang 9 grams sang protein. Samtang ini ang nag-unod man sang 9.6 grams sang fat kag 1 gram sang carbohydrate. Ang nasambit nga mga nutrients ang makabulig agud nga ang lawas ang makaproduce sang energy. Mas mangin maunod kag masuportahan ang bilog nga ikaayong lawas kaangay sa muscle, panit, buhok kag iban pa. Mga kabombo, ilabinagid sa mga kababainhan. Kung ikaw magtulog, nagasuksok ka bala sang bra o kung wala. Madamo ang mababayi, ang wala nagasuksok sang bra kung sila ang magtulog. Magluwas nga ini ang komportable para sa ila, isa sa mga rason kung nga madamo ang wala nagasuksok sang bra kung magtulog, amo ang kahadlok nga makaangkon sang breast cancer. Kangawa nga hindi magdako kag mapunggan sini ang pagkupos sang dughan. Apang suli sa
ginapatihan sang kadamaan. Wala sang medical evidence nga nagapamatuod nga malain ang pagsuksok sang bra. Depende sa kadakuon sang dughan. Ang pagsuksok sang bra ang makalimit sang breast movement nga makabulig sa pagpamagaan sang breast pain kag nagatuga pa sang mas komportable nga pagtulog. Bangod wala sang major benefits ang pagsuksok sang bra samtang nagakatulog, wala man ini sang major negative nga konsekwensya. Ang importante, matinlo kag masami ini nga ginalabhan agon nga malikawan ang mga skin issue tugasang balhas kag bacteria. Nakahibalo bala kamo kung nga ginatawag bilang miracle liquid ang gata sang lubi? Well, ini bangod nga madamo sang mahatag nga amazing benefits sa ang coconut milk sa aton nga lawas. Suno sa pagtuon sa mga dermatologist, ilabi na gid sa kay Dr. Rahul Nagar sang Max Healthcare Institute Limited, isa ka hospital chain nga nabase sa New I am pleased to join you here as we sign into law the SIM Card Registration Act. With the signing of this act, we will finally achieve what has long been overdue, an effective means of regulating the issuance of SIM cards to curb the spread of spam text messages and scams. We will soon be able to provide law enforcement agencies the tools needed to resolve crime. Sa pagpatigayon sa mga illegal nga mga activity o kung krimen, kay mga tao yung baka lang niya SIM card, tudman na, bakal ka lang niya SIM card, tapos i-waslik mo lang da, pwede kaya nga ma-coordinate amo na, no? So, kaysa idalom sang SIM Card Registration Act, ginambal din sang presidente nga obligado ang publiko nga may cellphone kag magamit sang SIM cards nga magparehistro, no? So, yari balaho, kabahin sang pagpahayag ni President Bongbong Marcos sa mga kauturan naton kaya sa aton nga mga kabombo na nungod sining SIM card registration nga ini, no? So are ang aton iya nga kabahin sang pagpayag sang presidente. As we sign into law the SIM Card Registration Act. With the signing of this act, we will finally achieve what has long been overdue, an effective means of regulating the issuance of SIM cards to curb the spread of spam text messages and scams. We will soon be able to provide law enforcement agencies the tools needed to resolve crimes perpetrated with the use of these SIM cards, as well as providing a strong deterrence against the commission of wrongdoing. Under the SIM Card Registration Act, every public telecommunication entity or direct seller shall be required to demand end users of SIM cards to present a valid identification document to validate their identities. These telecommunications entities shall also be required to maintain a SIM card register of their subscribers, containing information required under this law. It also mandates that they submit a verified list of their authorized dealers and agents nationwide to the National Telecommunications Commission with updates every quarter of the year. To cover all users of SIM cards in this act, telecommunications entities are mandated to ensure the registration of existing prepaid SIM card phone subscribers within a prescribed period. Failure to comply results to the grant of authority for telecommunications entities to automatically deactivate services to the specific SIM card subscriber under the force of law. The use of false or fictitious information, the use of fictitious identities,
the use of fraudulent documents or identifications to register a SIM card shall also be dealt with by appropriate penalties. Crucially as well, included in this crucial piece of legislation are provisions that make paramount the protection of confidentiality and data privacy rights of subscribers, which shall begin to take effect at the point of sale. Any information in the SIM card registration shall be treated as absolutely confidential unless access to this information has been granted by the written consent of the subscriber. These public telecommunications entities shall only be required to disclose information contained in the SIM card upon a duly issued subpoena or order of a court upon finding of probable cause. They can likewise be compelled to do so upon written request from a law enforcement agency in relation to an ongoing investigation, that a particular number is used in the commission of a crime or that it was used as a means to commit an unlawful act. Appropriate penalties shall be imposed for any breach to this confidentiality due to negligence, for spoofing a registered SIM card, for the selling of stolen SIM cards, and for the sale or transfer of a registered SIM without complying with required registration. Pero manami nino, ang tinutuyo gidjang i-register ta isa-isa sa aton. Although hindi man sa information dre, hindi man prohibited nga isa ka tawo kundi subong isa ka tawo ga subscribe sa amo nga network, isa lang siya gid nga panag-iya. Okay lang man as long as ma-register niya. Kag ang punto dire galing iban, base bala ang ginatanaw dire base may loopholes bala nga may 6 months. No, amo pa ginang pamangkot for old and new to oo nga ma-register mo hatagan ka 6 months. Iban basi ma-commit ka crime tapos mga 6 months pwede mo haboy tapos next naman, no? So dapat mangin lang gid na ang aton nga kasuguan dra, no? Mangin na firm kung anong pwede naton mahimo. But dapat ang isa ka tawo, let's say, kay balugid kita ako sino nagapanag-iya sa nga SIM card, kay kadamo na tutuod man sa mga krimen nga ginakomiter, no? Bangod sinang SIM card nga sa pagkadamo-damo, yung white takbalo kung sino nagapanag-iya sina. Okay, gid ni, okay, gid ining kasuguan nga ini. Pero balikan dali lang gid. Balikan ta si Bongbong Carla, bla, kay aring balita, taho, isa ka miyembro sa NPA, patay ni Bongbong Carla sa pinaka-latest update dito sa Himamaylan. Bongbong Carla, sa dugang nga report, please go ahead. Pambuan, naging kumpirmar sa militar nga may isa ka na-recover nga bangkay gikan sa makawalang grupo sa nagluntad nga enkwentro kahapon sa Sitio Medel, Barangay Carapalan, Himamaylan City, Negros Occidental. Suno kay Brigadier General Inocencio Pasaporte, ang ikalima nga enkwentro ang nagluntad sa alas 5:50 5:30 sang hapon, bombo kagahapon na bomboan. So pag sini, pitutugtog pulo ka mga katapos ng New People's Army ang nakaenkwentro sa 94th Infantry Battalion sa Sitio Medal, Barangay Carabalan, malapit lamang sa ginlungtaran sa una nga enkwentro. So ginpatigayon ang scoring na recover sa mga ini, isa ka body count sa napatay nga NPA member, kasubong man isa ka caliber 45 pistol, backpack na nagaunod sa personal nga mga pagkabutang, mga accessories, kag sila ka mga bulong papuan. So wala naman sa nga nasamaran nga tropa sa nga gobyerno. So ang bangkay pambuan so gipapanaog na sang mga asang militar kagyara na sa karon sa Solidad Funeral Home sa syudad sa nga Himamaylan na pambuan. So pambuan so matiandala naton ang pakayag kay Brigadier General Inocencio Pasaporte. At around mga 5:30 actually, no? Sa report, matandaan ko na, no? Sa initially sa hapon. So, naglutsad ang kalimang encontro, no? Between isang elements ng ating 94th Infantry Battalion na ongoing ila clearing and crucial operations mga armadong NPA nga sa Carabalan. So, nagluntad ang encontro sige mo kayo na, no? Dito sa Sitio Medel, no? Amo naman ang site na to, na encounter, but hindi sa unang encounter site.
vicinity niya sumino, nasakupan gyapon sa Sitio Miguel. So na-encounter sa ating tropa. And base sa report, ang ilan nasa grupo, more or less between 7 to 10 ng mga armadong NPA. Exploring sa area, nakita nila yung isa kapatay ng NPA nga nabilin. Tukod nagpatalag yung nagsulod na siya mga katubuhan ng iba. Medyo nagpinagin ng mga ating tropa. So, nakita nila may isa ka dead NPA. Dito may nakuha sila, isa ka caliber 45 pistol, amulan na recover, amulan na nakita, na-declare na nato na may backpack sa napatay ng NPA containing mga personal belongings niya, sa personal documents, kaya mga ibang small accessories, and may mga medicines to or vitamins pa to, hindi ko pa maklaro sa report nila kung ano to mga assorted medicines para sa iya, so isa lang muna to, and wala man sila samaran sa ating na tropa. Wala to ang confirmation, hindi lang isa, hindi dapat more than 2 o 3 para masigurado kita sa i-identity. Para I think Bombo Carla, which means diri gidya nagapakita nga sige pagidya ang encounter, Bombo Carla. Halin sang October 6, subong ika-day 6 na sang encounter, Bombo Carla? Yes, Bombo di asod-asod nga encounter ang nag-start sa Karabalan, Bomboan, kasi ang mga pupuluyo nga nag-evacuate, Bomboan, hindi pa yung sa hapon makabalik. Yes. Ay tungod nga ang clearing operation sa katapos ng Army, Bomboan, sa subong ang napatay nga NPA, wala pa sa nga identity. So, sige. Follow up mo. Salamat kid, Bombo Carla. Yes, Bomboan, may nag-report gikan sa patrol ni Bombo Carla may dapat sa Radyo ng Pilipinas. Kapag number 1 sa Bacolod, basta radyo. Salamat sa kay Bombo Carla, may defensor sa dugang nga balita gidulong sa aton subong yang aga, yari ng aton mga sister stations, Bombo Radio, Western Visayas. Welcome and good morning. Band para sa 2 ka oras nga musical entertainment nga magasugod alas 6 sa gabi sa Oktubre 15, 2022 nga pagpasundayag sang concert at la plaza. Sa mga kaiwatan, napulo ka mga espesyal na Plazuela mugs ang igapanghatag sa mga suki sang Plazuela de Iloilo. Sa Oktubre 16 naman, Domingo inang adlaw, maligwa nga bukas ang ganahaan sa Plazuela de Iloilo sa mga luyag nga magtambong sa regular nga Domingo nga misa alas 11 sa aga. Sa tion sa misa aton ipangamuyo sa Ginoo nga ang tanan nga mga pagtilaw nga aton ginapangatubang sa karon ang magaduso sa aton para nga pabakuron pagid kita kag pabaskugon ang aton nga pagtuo sa mahal nga Dios. Sa Plazuela de Iloilo, together with you as the world exits the COVID-19 era and in building a better and a peaceful world. Oras sa Bombo Philippine Standard Time 32 minutos. Makaligad ang las 5 sa aga. Check-in na ang linya sa nga aton nga mga sister stations. Una kita, welcome and good morning, Bacolod. Welcome kag maayong aga sa imo, Bombo Lindsay, Bombo Radio, Western Visayas. Sa mga balita namon direya sa may syudad sa Bacolod kasi bugos nga probinsya sa Negros Occidental, ti una, ginkumpirmar gid sa karon sang militar nga may isa ka na recover nga bangkay gikan sa makawala nga grupo sing nagluntad nga enkwentro kahapon ni sa Sitio Miguel, Barangay Carabalan, Ciudad Sang Himamaylan. Ongoing, Bombo Lindsay, kay suno kay Brigadier General Inocencio Pasaporte, Commander sang 303rd Infantry Brigade, ang ikalima na nga enkwentro ang nagluntad mga alas 5:30 sa kahapon sang hapon, 7 tubtob pulo kamakatapos ang NPA ang na-enkwentro sang 94th Infantry Battalion sa Sitio Miguel, Barangay Carabalan. So nagsugod ini naibalawan naton, Bombo Lindsay, sa Sitio Sigang, dila man sa Barangay Carabalan, kaiping ning Sitio Miguel. So October 6 until today, October 11, padayon gidjaya ang enkwentro kahapon gani, Bombo Lindsay, Bombo Radio Western Visayas, parawagan naman ang amo niya nga gobernador, no, nga tani matapos naman ni kay nga libo ang mga na-evacuate yara sa evacuation center. Ang mga kabataan hindi makatigayon makaeskwela tungod sini apektado. May duha ka mga soldado nga mga nagkalamatay, no, Bombo Lindsay. Isa taga Gemeras, isa taga dira sa inyo sa Iloilo, anom diri ang Pilason.
So amo ning masubo nga sitwasyon. Pero speaking sa amon nga gobernador, subong ika-day 11 naman sa Mascara Festival, ang Panaad kiosk nga supposedly ga-activate ni sila during the Panaad Festival. Subong, nag-ugyon, nagbukas man sila kahapon dito sa may Panaad Park and Stadium. Ginpangunahan ni Governor Bong Lacson, ni Mayor Albi Benitez, sa mga opisyales ng syudad kag probinsya, kaya ang tinutuyo nila diriti para sa ugyon magapakita blang ang Negros kang syudad sa Bacolod nagahugpong para suportahan ining pagpatigayon sang Mascara Festival. Kag subong man sa dugang manamon diri nga balita, te personal naman nga nagpangayo sang pasaylo bala ning si Rolly Alejo, ito atong grade 12 student nga nagpainom sang mahiggo nga tubig sa kay Kylie Monticado, samtang nagapatigayon sila sang racing activity, mga bikers. Nag-viral ato kay ginimo nila kaladlawan ng isa nga way nalungong atong galinggin painom nga tubig halin sa turugban, ginalukuhan pa sang karabaw at nagpatawaray naman may reconciliation nga natabo kag way na nagkasuhay. Amuning mga balita namon diya sa may syudad sa Bacolod kay sa bugos nga probinsya sang Negros Occidental. Balik sa imo, Bombo Lindsay. Madamo gigang salamat Bomboan, Bombo Radio Bacolod. Sa ilo kita sa Bombo Radio Rojas. Welcome and good morning, Rojas. Good morning, Bombo Lenzi, Bombo Radio Western Visayas. Sa mga dalagko naton nga balita diri sa syudad sang Rojas kag bugos nga probinsya sang Capiz. Kapon tong adlaw nakibotong mga tumalanaw kag yara mismo nag-witness sa first 100 days accomplishment report sang Capiz government, kung sa diin samtang naga-speech yara sa podium si Capiz Governor Fredinil Oto Castro Golpe ini nga natumba. Payo man to kay may ara nga mga madasig, ginassistiran ini si Governor Oto kagin Papungko, ginassistiran man to sang head sang Capiz Provincial Health Office si Dr. Alex Nolas kung yara man mismo sa venue dito sa Kapitolyo Provincial. Tigin assess to, gincheck ang blood pressure kag wala man nagtaas ang iyang blood pressure, wala man sang may paglingin sang iyang ulo kag wala man pilasan. As per interview naton sa tagpamaba sang Capiz government, si Attorney Lubim Amores, ginsiling sining ti bangod sa kakapoy, kay ginapayag masobra duha na to ka oras nga nagatinindog si Capiz Governor Oto Castro. Kay nag-start ang ilang program para sa first 100 days accomplishment report sa provincial government. Mga alauna 50 to ay tinaghatag sang speech si Gov Oto mga alas 2. Ito mga alas 3:15. Dira dason nga natumba, gulpi lang nga natumba ang nasambitan nga gobernador. As to explanation to sang PIO nga medyo nakapoy na tabi ang til ni Gov Oto. Ginahulag-hulag niya ang iyang til para hindi mabatsagan ang kakapoy samtang naghatag sang iyang speech apang ginapayag nga nadanlog ini rason nga natumba. Pero suno man niya sa pila ka mga kauturan naton ba say bala kuana ni nagangot-ngot bala may kay man nagligad to matandaan to nagligad nga bulan. May mga information kita gin airlift ni padulong sa Metro Manila si Gov Oto para magpa-check up tungkol sa kondisyon niya bala sa sakit sa iyang sciatic nerve sa idalom sa iyang tiil padulong sa iyang pigtot nga ginatawag nila nga sciatica. Kung sarin daw nagangot-ngot balado arthritis type nga ti nagatuga sang kabudlayan sa paglakat. Iti pagtuad man ni Attorney Amores nga yara sa stabling kondisyon kag mabakod kag makapanerbisyo sa gyapon si Gov Oto Castro sa mga kapisnon. Kag ginapayag man sini nga successful kag nangin mabinungahon productive ang ilang first 100 days in office diri sa probinsya sang Capiz. Kagabi ito samtang nagapatigayon sang checkpoint
ang aton nga Pontevedra Municipal Police Station dira sa Barangay Bailan, Banwasang Pontevedra. Ibaw may isa ka lalaki nakamotorsiklo, gulpe lang nagpasarurot sang iyang motor. Iti siyempre natingala aton nga mga kapulisan wala to sa gani makaabot sa linya kung sa din may checkpoint, gulpe lang sa nagpahalata o ginlagastos sa aton nga mga kapulisan, abang gulpe niya ginpalumpat ng iyang motorsiklo sa Uyapad. Kag dito daso nakuhaan ining si Roberto Apirozo de la Cruz, residente sang Barangay San Jose, Roa City, sang kapin ginapatihan 20 ka sachet sang ginapatihan nga illegal nga droga. Nagabalor malang ni sang 4 million pesos kag duha ka mga armas lutang. Ay ginpalumpat to gali sining nasambitan nga sospetsado, amo to gidman gali ang iyang ginakakulbaan nga mag-agi sa checkpoint, rason nga grabe ang iyang pagpalagyo sa pasarurot sang iyang motorsiklo. Ginpalumpat niya tong iyang motor as per interviewed sa Pesang Pontevedra MPS dito sa Uyapad kay tuyo niya kuntani nga ilubong dito sa Lapok sa Labno ining 20 ka sachet sang ginapatihan illegal nga droga kag duha ka mga armas lutang. Sa karon nagapangatubang ini sang paglapas sa 10591 RA 10591 kag RA 9165 kina test panikon positibo ni sa illegal nga droga kag ini nga worth 4 million pesos nga ginapatihan sa bukod mangin positibo man nga illegal nga droga. Kaya rin aton nga Pontevedra Municipal Police Station nagpatigayon ni Bombolense, Bombo Radio Western Visayas sang checkpoint matapos nakakuha sang report nagikan sa President Roxas Municipal Police Station nga may nagluntad nga shooting incident. Ibayang ilang nga punteriya kung tani pero naglabay ining nasambitan nga sospetsado kay may nagluntad to shooting incident sa Barangay Ibaka, Banwasang President Roxas Ilapitay malang ni pila malang ka Banwasang Pilar Abidason tapos Banwasang Pontevedra. May ginlutang patay to nga isa ka security guard, ang ginkilala kay Cho Garcia Gonzalez, security guard ni sang isa ka elementary school pero hindi dito sa Bulutuan ginlutang patay ining nasambitan nga persona. Nag-coordination ining aton nga mga kapulisan so that's why nga masangkad ang ilang pagpatigayon sang checkpoints sa mga keeping nga mga kabanwahanan. Ay kaya ang sospetsado yung ginaayam kung tani, target sa mga checkpoints na mundiri kahapon, si Ken Almendral, 24 anyos, pero nadakpan na sa alas 9 na sang gabi dito sa Barangay Cayos, Banwasang Pilar. Nagapadayon man investigation kung anong motibo sining sospetsado si Ken Almendral sa paglutang patay sa nasambitan nga security guard. Kapon man tong adlaw napakigangutan ta aton nga City Environment and Natural Resources Office kung sa diin ginpahayag sini nga ang pagkabalaka nga madali na lang gid mapuno ang amon diri nga sanitary landfill diri sa Barangay San Jose, Roxas City. Sa pagpaigangot kay Mr. Ronald Amigo nga 90% nga puno ng amon diri nga sanitary landfill sa nasambitan nga barangay. Rason nga ti ginapaksunan niya sini kay ang magkaluluoy sini ang mga yara sa dalom kay ang napwestuhan nga daan sang sanitary landfill namon medyo bulubukid ay may mga residente yara sa dalom ay ti ko magbubuang ulan kung mag 100% ay may posibilidad magdulos to mga basura padulong dito sa mga households. So ginapadasig na nila ang pagkutkot pagpadalom siningamon nga sanitary landfill para hindi dali-dali nga ti matipag to or magdalusos ang mga basura padulong dito sa mga panimalay. Nagpalabot man diri sang concern ng amon nga senior citizens sa Banwasang Sapian matapos ito nagluntad nga releasing nila sang tinalikdan nga adlaw sang Sabado para sa unconditional cash transfer kon UCT, releasing sang ilang ATM card matapos nga isa ka adlaw nga nagpinila, ginpinsan ba naman sunod diri sa ton nga pagpagangot sa isa ka senior citizen, ginpinsan ang tanan nga kabarangayan sa isa lang kabanwahay ti siyempre mga maluya na ningaton nga mga senior citizen may mga maintenance pa abaw sunod sa report may mga nagkalalipong to nga mga senior citizen bangod sa tuman kainit kag kahaba sang pila ay aga pa sila to yan nagpinila para lang mabato ng ilang unconditional cash transfer ATM card. Tapos nahapunan ng iban wala sa gihapon makabaton kay kadamo-damo gani more or less 2,000 ka mga
persona no ang nagpadulong dito sa nasambitan nga venue no sa Tagtaganay sining UCT. Nagalaom ni sila nga tikon tani sa sunod nga Tagtaganay sining mga ayuda pwede man nga ipamalay-balay kay ning aton nga mga senior citizen mga tigulang na kayo kag nagaika-ika na haluson na nga makalakat. So far mga balita ta diri sa Roa City Capiz, balik sa imo Bombolense. Maraming salamat Bombo Reynate, Bombo Radio Rojas. Sa ilo kita sa Bombo Radio Kalibo. Welcome and good morning Kalibo. Welcome man kag good morning Bombolense. Bombo Radio Western Visayas ang amon man nga mga nagapanguna nga balita diri sa Banwa sang Kalibo kag Bugos man nga probinsya sang Aklan. Una diri update bala sang nagligad nga 100 days nga pagpungko ni Kalibo Mayor Juris Bautista Sucro kag ang tuman ka sa diya kag gindumog sang almost 30,000 ka mga pumuloyo ini nga ginpatigayon namon nga opening salvo sang Kalibo Senior Santo Niño Ati-Atihan Festival. Ti kagapon naglibot kami diri sa Banwa sang Kalibo agud nga kuhaon man ang reaksyon sang mga Kalibo noon regarding sa ining report ni Kalibo Mayor Sucro sa iya nga ika-100 days. Ti ang rating dito sa iya sa mga pumuluyo 80% kag ang iba na 90%. Ti ang rason ko no kung muni kataas ang ilang nga ihatag nga ratings para sa amon nga alkalde ining nakita abi nga mapagbago diri sa Banwa sang Kalibo sumugod sang iya nga pungko bilang mayor. Ti makita gid man matud ang mga karsadahon nga may aras ang mga lubak-lubak ti ginpa-aspalto sang amon nga alkalde. Ang amon nga Kalibo Pastrana Park nga tuman na gid ka mahabal naton nga ti daw hindi na gid ya maayo kay daw kulang sa renovation. Ginpaayos niya man kay man dira gid yang sentro kung may mga event kami kag may mga malagpuan nga mga programa dira gid ya ginapatigayon sa amon nga may bahin sang Kalibo Pastrana Party. Ginapangkabitan niya to sang iwag nga daw kangay bala sa iwag nga makitaan mo lamang sa mga city kag mga dito sa may bahin sa Metro Manila. So daw nalipay man to yung mga Kalibo nun nga at least no subong mabatsagan man to nilang daw city naman gid ang amon nga Banwa sang Kalibo, although nga ginaduso na ini nga maging city pero way pa sa gihapon na aprobahan. Ti may gintakod man to nga mga road studs dugang man nga makabulig para sa mga motorista nga nagabiyahe kada gabi. Ti sa LGU Kalibo man ginakabig nila nga inspiration no kag ini pagahimuon kuno nila nga inspirasyon pagid agud nga mas pakayuhon pa ang nabilin nga mga inadlaw kag of course ang dinagkon gid nga pagpanerbisyo pa sang amon nga binata diri nga alkalde. Samtang dugang man nga balita diri sa amon sa Banwa sang Kalibo, isa ka establishmento dito sa may bahin sang barangay Puok Kalibo, particular dito bala malapit sa amon nga may bahin sang Kalibo International Airport ang nakatalana nga pagapasakaan sang kaso Bombo Radio Western Visayas matapos nga magpamalibad nga maghatag sang 20% discount sa isa ka person with disability nga nagkaon sa ila nga resto bar and restaurant. Nagpresenta man kuno sa maayos ini nga PWD nga hindi lang anay naton pagpangalanan pati ang ini nga establishment kay siling to abisang sangguniang bayan sa amon nga Banwa sang Kalibo basi bala maun siya mi pang ginapasaka nga kaso itago na lang gidanay ang ilang nga identity. Ti ang isa ka PWD nga ini nagkaon sa ini nga isa ka resto bar and restaurant nag-order siya sang food and drinks. Syempre nagkaon siya. After niya nga magabayad na tani siya, nag-present siya sang iya nga valid PWD card. Siling niya to, ti ma-avail ako sang discount kay man PWD ako. Siling to sang natawuhan sang isa ka establishment to ti why kuno sila nagahatag sang
discount. Ay ti kung aton nga mabalaan, sandi ginaya sa layi, may layi ginaya nga, dapat maghatag sang discount sa aton nga mga senior citizen kag PWD nga nagalapot sa 20%. Samtang dugang man nga balita diri sa amon, iti subong big time oil price hike na naman ang ginapatuman sa mga gasolinahan diri sa amon sa Banwas ng Kalibuti na dismaya man to ang mga drivers nga may biyahe sang Malinaw, pagkadto sa Leso, pagkadto sa Kalibo kag vice versa kay man hindi sa gyapon sila makapatuman sa ining nga dugang nga pamasahe kay man way pa sa gyapon sila sang may nabaton nga bag-o nga fare matrix. Amo lang ni so far ang amon nga managapanguna nga balita diri sa Banwas ng Kalibo kag Bugos man nga probinsya sa Aklan. Balik sa imo, Bombo Lenzi. Madamo nga salamat Bombo April, Bombo Radio Kalibo sa amon diri nga mga nagapanguna nga balita tinagpaathag diri ang Special Investigation Task Group Pali Bosfor kon Paluhino Glibaw Bosque Fernandez sa atrasado nga pagsulbar sang kaso sa Estancia Massacre. Iniman ang kasunod sa pagmando ni Police Regional Office 6 Director Police Brigadier General Leo Francisco sa Deputy Regional Director for Operations kag sa Chief sa Regional Investigation and Detection o Detective Management Division nga i-supervise ang maayo ang dalagan sang investigasyon sang Special Investigation Task Group Pali Bosfor. Dinibangod man sa mahinay ang investigasyon sang task group suno sa nasambit nga direktora. Tingin pahayag man diri sang nasambit nga task group nga nahangpan Manila ang sentimento sang direktora apang tisuno diri sa ila madamo sa mga rason sa atrasado nila nga investigasyon. Lakip na diri ganing wala sa gyapon mahatag resulta sang specimen nga ilagin padala sa Integrated Ballistics Identification System sa Camp Rafael Crame. Samtang sa iban pa diri namon nga mga balita ti subong lamang nga aga gincheckar diri namon ang dalan diri sa may East North. Kung sa diin ti may ginatukod na dara nga high-rise building mga Bombo Radio Western Visayas ti nag-usmod dira ang dalan ang kilid sa ginakaayo nga building. Ti nagpasalig diri subong ang kontraktor. Actually kontraktor ni Amoning International Builders Corporation nga kung sa diin amo man ang kontraktor sa palpak bala nga ungka flyover. Nagpasalig sila kay Mayor Jerry Treñas kagapon nga sa gabi kuno kagabi dapat kay ginkayo na. Pero tigin check ta subong nga aga wala man sa gyapon makayo ang nag-usmod nga dalan. Ang litik sa dalan naglabot na ya sa tunga. Ti malabayan na dara sang jeep. Ti kun dara daan magbutang sang building, high-rise building kay tilapit dara sa suba. Nagahumok ang duta kada palpag. Sang duta nagausmod kay tilapit sa dagat. Kita ni before mag-obra gin soil testing ana ini Bombo Radio Western Visayas. Ang silingani sa mga kakilala ta, ang Uswag Ilonggong, Uswag Iloilo, ang guwasi ni Usmod Iloilo, Bomboan. Ahay, do kabudlay gid na, no? Kadelikado, Bombo Lindsay, sa tuod lang. So, dapat tuod man na. Dapat may mga oil testing ginaibalo mo gid lang area kung suitable siya for that para sa construction. Kay sa tuod, amo na lang ginambal namon diri Bombo Lindsay. Kanami, nagidjabla sang Iloilo, ang inyo dira nga mga structures tanan do kami gani galagas man diri sa Bacolod, ano? Mga bag-o naman kami tuhaw. Pero kung mag-amo sina, hindi gidjaya makapaayo Bombo Lindsay. Amo gid iti kung magtaob diri ang baybay, sulod na diri guro sa syudad. Diba si dugay-dugay madula na lang kami nga sa mapa kag kay tinapalibutan kami diri sa tubig kag tungod sa pagpatukod sa sining mataas nga building diri lapit sa suba. Ti hindi gina imposible nga matabo. Draya sa Rojas, Bumburinante, no dirang pinakataas nga building pila ka panalgan. Ang pinakamataas diri namon nga building do yara gid lamang sa yara 5 to 6th floor Bombolense ay tinagkamatamat man ni umwad no ekonomiya sang probinsya sang Capiz. Kapareho dira sa inyo ang amon diri nga mga dalan muni ang ginareklamo sa mga motorista kag even ang amon diri nga mga konsehal, mga city councilors kag yara sa sangguniang palalawigan makin mo ni basta sa probinsya kay kuno sang Capiz mabalaan mo gid ya Bombolense no nga yara kana sa probinsya sang Capiz basta mag-alog-alog ang imo nga salakyan no kay tuman kalubak-lubak
ang amon nga mga dalanon diri Bombolense? Ti, amo man na diri sa amon bisan nga tuod nga ti pino diri nga lagyan ti tanawan nyo bala may mga litik-litik. Yang Iloilo City kuntani, hindi ni kuntani suitable sa mga high-rise building ani, especially malapit kami diri sa Suba. O galing kay ti ang ambisyon bala sang syudad nga mangi next level city kami sa bilog nga Pilipinas. Ti bisan ang risgo diri delikado katama dapat kuntani ang safety sang tawong ginalook forward diri sang gobyerno kag hindi ang income. Hopefully amo na taning mindset. Kaso kay ti hindi kwarta-kwarta laman inamo Bombo April. Tama ka gidira Bombolense no? Kay man balaan man naton kamuya dira sa Iloilo daw isa man kamo sa mga ginakilala kag bisitahan gidira no sa aton karon nga bilog nga pungsod Pilipinas permi man kamuya nagapangibabaw ti ini hindi man nami bala Bombolense nga may mga amuni nga klase nga mga magasikat kamo magabantog kamo bangod sa palpak bala nga ginahimo dira sa inyo nga mga contractor kay ti magasamad manini sa inyong nga record kang giban ti madismaya na lang gid Bombolense. Gidi kalain katama ti below sea level diri syudad sang Iloilo ang pag-construct kuntani sa mga amo sini nga building mga matagas nga mga building kinahanglan ginaya sang pagtuon kag maayo nga engineering design kag plano. Sige lang ala na ginaakon nga tiyempo hindi ko na pabalik. Okay. Sige, why naman kita yung mga kabira manibilin nga tiyempo. Standby na sa pagpangalagad sa Bombo News and Views Morning Edition kag sa karon sa mga kauturan naton sa liwat. Christmas in the air, you can feel it. Para sa aton yung Bombo Radio Christmas Countdown. 75 days to go before Christmas. 75 dias na lang mga kabiran kag Pasko na. Sa gihapon ako ang inyo alagad, Bombo Ann Sindol Sorilia para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Consistent overall, number 1 sa Bacolod, basta radyo, Bombo! Kung ang hampang basketball amo ang mas ginakakunyagan naton nga mga Pilipino, apang salos tanan nga parte sang kalibutan, ang nagapanguna o kon most popular sports in the world, amo ang football better known as soccer sa US kag Canada. Sunod sa latest world statistics sa sining nga tuig 2022, ang football amo ang nagapanguna ilabi na gid sa Europa nga nagadagat sa masubra 4 billion followers. May kantanan sa football, isa sa ginahulat sa mga football or soccer enthusiasts worldwide, amo ang FIFA World Cup. Sa ika-22 tuig sining paghiwat bilang Quadrennial International Men's Football. Ang pungsod Qatar sa Western Asia amo ang venue, the first World Cup ever to be held in the Arab world. Ang magpainit-init sa silaksang adlaw sa aga ang makadulot sa kaayuhan sang aton ikaayong lawas. Sunod sa madugay na nga pagtuon sa mga researchers worldwide, kalakip na diri ang American Academic Medical Center nga Mayo Clinic.